Hello, mayang aga, abyan, kag utod sa Ginoo. Salamat sa imo nga pag-abri sang imo radyo, bisan pa sang imo nga Facebook account. Agod nga makabati ikaw sang mensahe sa sining timprano pa nga bahin sang aton adlaw. Tungod kay may kaladtuan kita. Now, sa aton nga pagmamalandong sining pulong sa Ginoo, akong basahan ang nahunang Korinto Kapitulo 9, versikulo 19, tubtob diri sa versikulo 23. Kay bisan hilway ako sa tanan nga tao, nagpaulipon ako sa tanan. Agod nga madamo pa ang akon madaog. Sa mga Hudiyo nanginsubong ako sang Hudiyo. Agod nga madaog ko ang mga Hudiyo. Sa mga idalom sang kasuguan, nanginsubong ako nga sa idalom sang kasuguan. Bisan hindi ako sa idalom sang kasuguan, agod nga madaog ko ang mga sa idalom sang kasuguan. Sa mga walay kasuguan, nanginsubong ako nga sa walay kasuguan. Hindi nga walay kasuguan sa Dios, kundi nga sa idalom sang kasuguan ni Kristo. Agod nga madaog ko ang mga walay kasuguan. Sa mga maluya, nangin maluya ako. Agod nga madaog ko ang mga maluya. Nangin tanan nga butang ako sa tanan nga tao. Agod nga sa tanan nga bagay, maluwas ko ang iban. Nagahimo ako sinitanan tungod sa maayong balita. Agod nga makaambit ako sang mga kabulahanan sini. Kabayang Ginoo abyan magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa karon. Ari diri ang prinsipyo o mga prinsipyo kag mga ginhimo ni Apostol Pablo agod nga siya magamit sa Ginoo sa pagluwas, sa pag-convert, sa pagkabig, sa pagdala sa mga tao sa iya nga tiilan. Si Apostol Pablo, suno sa iya, wala siya nag-charge sa maayong balita agod nga iya mapugnan ang iya unod-non nga mga handom nga kay kun aton pasugtan ang aton kailigbon, ang aton unod abyan, ang aton nga pagpangalagad sa minimum lang. Hindi bla to the max nga klase sang pag-alagad. Daw kung sa diri pa nga mga halambalanon, pagpalagaylay tinamaran nga klase sang pag-alagad sa Dios. Paul did not charge the gospel so that he could curb his flesh to ensure that he does not do the minimum, but rather the maximum, but gains the greatest reward from doing his job willingly or voluntarily. Si Apostol Pablo, kung aton usisaon, may kinamatarong siya sa pangayo sang support sa mga Kristohanon dito sa Korinto. Pero iya gipugnan nina agod nga mapaambit niya ang maayong balita sa walay bayad. So si Apostol Pablo nagpractice siya sang volunteerism sa iya nga bahin. Si Pablo nagwali sa maayong balita without raising financial support. Why? Because he thinks it is more effective. Nagsiling siya sa versikulo 17, kay kung ginahimo ko ini sa akon kaugalingon nga kabuhaton, may balos ako. Apang kung hindi sa akon kaugalingon nga kabuhaton, may ginsalig sa akon nga tulumanon. So ang pag-alagad ni Apostol Pablo isa ka klase sa pag-alagad nga
iya ginhandom, iya gintuyo. He did it willingly, voluntarily, abyan. Kay suno sa iya, no? Mas epektibo siya kung ang iya ginagamit o prinsipyo voluntarism. You know, voluntarism will lead to greater effectiveness in reaching more for the gospel. And more effective means greater reward. Amo na si Apostol Pablo sa iya nga pag-alagad, iya gid gintuyo, hindi nga subo nga ginpugos, ginpigos siya sang Dios, kundi siya willingly, voluntarily, cheerfully, and lovingly serve God in the ministry. Wala siya nagtanaw sang love gift, abyan. Wala siya nagtanaw sang honorarium sa iya nga pag-alagad dira sa Ginoo. Kay kita naka-eksperyensya nga kung kulang ang support sa isa ka grupo sa mga Kristiyanon o kung simbahan, ang Diyos magagamit sang iban nga paagi, sang iban nga mga tao, o kung iban pagani nga mga kasimbahanan sa pag-support sa imo. Si Apostol Pablo nagsiling diri sa 1 Corinthians chapter 9 verse 23, nagahimo ako sinitanan tungod sa maayong balita, agod nga makaambit ako